Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jerth. Kapuso halong, duha ka panalgan nga balay na sunog sa Bacolod City. Danyos naglabot sa masobra 3 million pesos. Sa Sipalay City, nasunog man ang isa ka balay. Yaring balita nga itong gintutugan. Alin sa likod, gusto may bumba nila? Sa video ang kuha sa isa ka residente, makita ang madasing nga paglamon sa kalayo sa isa ka balay. Ang mga residente, makita nga nagakinaran-karan. Natabong sunog sa Sabado, August 16 sa Barangay Tango, Bacolod City. Sunod sa BFP, ginapanagiyahan sa pamilya Hontela ang duha ka panalgan nga balay nga gitupok sa kalayo. Nakaabot kami dito around alas 5:55 kag nakita sa niya almost natupok na ginang nga balay. Base sa car pattern sa witness nga ang kalayo dito nagikan mismo sa second floor sang Panimalay sa kwarto ni Bata Santa Gia. Wala na ang mga ini sa lugar sa gipadulugan sa news team. Naglabot sa masobra 3.3 million pesos ang ginbilin nga danyo sa sunog. Palyado ang kuryente ginalantaw nga kabangdanan sini. Isang wire sir may insulator sa nga do rubber plastic. Due through time sir deteriorate na to sir kung sabihin may mga factor pa gid sir sa mga present station tungod sa ipit-ipit bala siya sir sa giyo niya kakabritol may mga electrical wires nga wala na ginagamit. Sa barangay Kabadyangan, Sipalay City, totally gutted ang balay isang pamilya Tanaleon. Sunod sa pila ka mga residente, nakabati isang lupok antes nagluntad ang sunog. Ginayon nga napalong sa BFP ng Kalayo sa sulod sa masobra 3 minutos. Wala sang nasalbar nga magamit ang tag-iya sang balay. Padayon pa nga ginatumod ang ginhalinan sang sunog. Opod, Kiril Gisilio, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.